sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, subject sa bypass operation patay matapos ginaligar nagbato sa kapulisan. Kaso sa nagkalamatay sa COVID-19 sa Western Visayas, mas sobra na 300. Sa mga balita nasyonal, 37 ka mga individual sa Pilipinas nagpaidalom sa Lagundi Clinical Trial para sa posible bulong batok sa COVID-19. 161 ka mga kongresista nagasuporta sa liderato sa Kamara ni Velasco. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 9, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Good morning luwat sa aton nga mga Facebook followers. Welcome diri sa aton nga aksyon Balitang Bayan numero 1. No? Good morning dira kay Doc Mary Jean Cabarles, ang head sang CDRRMO sa siyudad Sambago, mga frontliners ni Aksyon Dorel. So mayong aga gid dira sa inyo kag halong gid kamo tanan dira sa may Disaster Risk Reduction and Management Office ang Bago City, no? Dr. Mary Jean Cabarles, good morning. Sa kay Remia Garcia, maayong agaman. Sa kay Susan Jaime Allen, good morning man. Galuding pang sa imo da. Kay Heaven, Gracia Hareta Horvidalia, of course, ang aton nga mga regular kay mga avid nga mga listeners ni Ma-Earl, kay Giselle Franco dira sa may barangay Maaw, no? Mga pita ko no hambal ni Giselle. Sige lang, magtulutaw-hay ni kay makapakape gito na da. Yes, meron na kapag coffee. Good morning, Action Boy, ha? Kag sa aton mga ka-action. Yes. Ambot mo kumusta sa mga merkado sang sang Maaw ko na kay kuan mo gin-renovate mo. Ambot ko nakabalik na dira sila sa merkado sang Maaw, kay ari ni sila sa may La Plaza mo ang merkado, no? Ryan Desenan, good morning man. Liani Haliores Peñoso. Kay Veronica Itzaus, Alex Fuentes, may agaman sa imo. Kag happy weekend, no? Sa kay Michael Kamalon, monitor lang kami di sa Ciel Tangub. Okay. Michael, no? Permi ko daga pa kuan kapatughong. Shout out lang siya no kay John kag Rogeri. Michael Sayo, Michelle, budoy mo unta pa iya balalaki si Michelle Sayo, mayang agaman I'm watching live. Sa kay migo naton Roberto One Ball Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Buwas pa, basketball naman kita buwas, no? LA Lakers versus Miami Heat sa Game 5, no? Good morning kuno Action Boy alin sa kay Dennis Richard Tibor Roma kag Mami Doors. Kag sa Energy Fans Club, greet naman ang family niya sa Island Green. Good morning, Dennis. Sige. Kay Mercy Flores, good morning. Kay Deliza Vigno, good morning. Action Radio, watching live from Purok Sigay, Magsungay, Singkang Airport, sa kapihan ni Mitoy Connection Boy. Correct. Ngalaptawan mo si Veronica Itcho, asikuan si Vanessa Mayo. Ay, tod ka. Uy, loading sa ako. Yung loading din awa sa na ka kay Connection Mercy Boy. ka na. Sige lang, okay na, go. Kay Japang Abalye, good morning man. Ano ang bali ma'am Vanessa Mayo? Wala pa siya kaka-comment. Ati wala mang gali. Wala pa Ati siya wala ka-comment. nag-appear di sa Ako lang ay comment, you're number 1. Ay,
Wala. May meme lang siya nga ginbutang bala. Okay. Wala ko nakita. Di sa akon yun. Ano na panawag? Meme na kung GIF or whatever? Sticker. Sticker. Yes. You're number one. Pero wala ko nakita. Kami yaraman GIF. Basi bala sticker or GIF. Sticker. Kay Jenny Lynn. Kung GIF, hindi pala ito gagiho. Pero mas sticker gagiyo man. Gali? Sige. Mapalakan. Kaya, di ako to man? Japang Abalye. Jeneline Estrella. Okay, sige. Good morning man. Kaya Den Octo. Ken Docto. Good morning. The Tavio family. Kay Eda Benzula. Good morning, Action Radio. Kay Mercy M. Flores. Dra sa may Hong Kong. Nagapamati. Hambal ni Alex Fantes, thank you, Connection Boy, sa pag-greet sa iya. Ate, sige. Ang aton nga mga dugang nga mga balita, ang balita lokal tanay, standby sa aton nga mga kaaksyon sa aton balita lokal. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapala. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:10, detalye na sang mga balita lokal. Patay ang subject kag pilaso ng isa pa kalalaki matapos ginaligar nagbato sa kapulisan sang Silay City PNP sa bypass operation sa Purok Cabay Bodega, Barangay 5, siyudad sang Silay kagabi gid lamang. Ang napatay gingilalay kay Onel Rojo, legal sang Pangidaron kag residente sa siyudad sang Talisay. Ginaybalo pa ang ngalan sa lalaki nga pilason. Sunod kay Silay City PNP Chief of Police Major Rolly Pondevilla, madugay na nga monitor sa mga otoridad si Rojo nga nagabaligya sa illegal nga droga. Dugang pa ni Pondevilla, sang nagbaklanay sa illegal nga droga, mahimo nakilalaan ni Rojo nga pulis ang pusher buyer. Ang katransaksyon suni kag ginaligar nga nagabato sa mga kapulisan. Nakuha sa crime scene ang kalibre 45 nga armas lutang nga sunod kay Pondevilla, ginagamit ni Rojo sang nagbato sa mga kapulisan. May una nga isa ka palaba nga sa siya sang ginasuspitsuhan shabu isa ka basiyo sang kalibre 45 nga armas lutang ang nakuha man sa crime scene. Usisaon pa sa scene of the crime operatives ang mga gamit ni Rojo. Padayon pa man ang investigasyon sang kapulisan sa amo nga insidente. Na-recover ang kapin 230,000 pesos nga balor sa ginapatian shabu sa drug bypass operation sa isa ka apartheid sa Barangay 6, Ciudad ng San Carlos. Takna alas 2:30 sang hapon, Webes. Ginkilalang subject sa operasyon nga si Mon Del Rosario, 26 anyos, sa Boses Street 2, Ciudad ng San Carlos. Nadakpan man sa operasyon ang live-in partners ang subject nga si Maria Angela Sandoval, 24 anyos, residente sang Barangay 1, kag si Bernel Boboli, 37 anyos, sang Barangay Rizal, Ciudad ng San Carlos. Na-recover sa otoridad ang ginabanta 40 gramos sang shabu, isa ka 357 Smith kag Wesson revolver nga may duha ka mga bala. Nakuha man ang 500 pesos nga bypass money. Preso karon ang suspect sa custodial facility sang San Carlos City PNP. Natala na naman nga pagkasunugon sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 ang mga nakumpiskar nga shabu sa maabot nga semana. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay PDEA 6 spokesperson Maria Graciela Tanalion bilang pagsunod sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte, ila pagasunugon ang mga ebidensya kag residual sang shabu sa maabot nga Oktubre 15 pagi sa thermal destruction sa Gigato Abesia Crematory sa Santa Barbara, probinsya sang Iloilo. Dunga pa ni Tanalion sa karon ila pa ginakolekta ang mga illegal nga droga gikan sa mga korte sa probinsya sa mga probinsya sa Western Visayas. Nagalaom si Tanalion nga makatipon ng ahensya sang masobra isa ka kilo sang shabu para nga sunugon. Madumduman nga sang tinikdan nga tuig 2019 kapin sa 8.8 milyones pesos nga balor sa shabu ang ginsunog sang ahensya base man sa mando sang Office of the Court Administrator. Our tentative schedule for destruction of drug ceremony naton, but the items or ang amount sa aton nga inog-destroy, that will depend on the order of the court or pila ka bilog nga items kag other pieces of evidence ang
Ang kabahin sa pahayag ni Maria Graciela Tanaleon, spokesperson sang PIDEA 6. Pag-aumpisahan subong nga adlaw Biyernes ang Regional Oversight Committee ang aktual nga deliberasyon para sa masobra sa 60 ka barangay gikan sa syudad kag Banwa sa probinsya sa Negros Occidental. Suro kay PIDEA 6 spokesperson Maria Graciela Tanaleon sa 64 ka mga kandidato para sa Barangay Drug Clearing Program, 43 gid lamang ang nakasumiter sang kompleto nga dokumento. Naglao man si Tanaleon nga madeklarar bilang drug-free barangay ang mga ini kon makapasar sa aktual nga presentasyon sa tubang sa mga miyembro ng Regional Oversight Committee nga ginabugusan sa PIDEA Region 6, DILG, DOH kag PNP. Ang deliberasyon pagahiwaton sa Negros First Hostel. Wala pa sang may matumod nga suspetsado ang Escalante PNP sa pagpatay kay Warlito Pabuaya, 65 anyos, sa sitio Hinagupitan, Barangay Dian Ay, siyudad sang Escalante. Sunod kay Police Major Hill Jan Despi, ang hepe ng Escalante PNP, bisan ang pamilya hindi man makapalayag kung sino ang suspetsado, bangod wala gid sila nakahibalo sang motibo. Duha pa ni Despi, wala man sang kontra ang biktima, magluwas lamang sa ginaligar problema sa ilang propiedad. Karon, padaan pa sila sa pagtipon sang ebidensya. Madumduman ang biktima, ginlutang samtang yara sa sulod siya puluyan o po ng asawa nga nagapreparar sa ila sini nga panyapon. Ginhilway sa custodial facility sa Kawayan, PNP si Renji Layan ang suspect sa pagpatay sa Abayaw sa Sitio Manga, Barangay Lumbia, Banwa sang Kawayan. Suro sa hepe nga si Police Major Luel Garinganao, naglampas na sa 36 oras ang reglementary period. Kagulaman sang kaso ipasaka ang pamilya sang napatay. Dugang ni Garinganao na talana sa Biyernes o kung subong nga adlaw ang areglohanay sa magtimbang nga bahin matapos nga nangayo na lang sang pinansyal ang pamilya sang napatay sang sospetsado. Una sinigin na sulong ni John Ray De Locario ang puloy-an sang ugangan apang ginluthang ini sang bayaw nga si Lumbia kag napatay. Patay man sini nga insidente ang tiyo ni De Locario nga si Roy De Locario nga nadanlog kag naglupok ang granada nga dala sini nga luyag kuntani magbalos sa nagpatay sa iya hinablos. Samtang nagdugang sang 15 ang mga nagkalamatay sa COVID-19 diri sa Western Visayas. Bangod sila nagdasaka na sa 303 ang napatay sa Region 6 bangod sa virus. Gin-report sang DOH6 ang 150 kabago nga mga COVID-19 cases sa riyon. Pinakadamo ang kasong na record sa siyudad sa Iloilo nga may 54. Sunod diri ang Iloilo nga probinsya nga may 46. Negros Occidental may 27, Capiz nga may 16 kag siyudad sa Bacolod nga may 6. Gin-report sang DOH6 nga nagsaka sa 9,065 ang recovery sa riyon matapos nadugangan sang 223. Ang Region 6 may kabilugan karon nga 3,618 ka active nga mga kaso. Ginkumpirma ni BJMP Deputy Regional Director for Administration, Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne nga nakarecover na sa COVID-19 ang 53 kamabilanggo na lakip na diri ang 19 ka mga jail personnel sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Suno kay Peremne, duha ka semana ang nakaligad humalin sang gindulong sa Talisay City BJMP Ligtas COVID Center. Ang 35 ka PDLs, 34 diri ang nakarecover kag isa na lagid lamang ang padanya gina-isolate. Dugang pa ni Peremne, nakarecover man ang 19 ka mga jail guards sa Metro Bacolod District Jail sa Barangay Singkang kag Handumanan, Talisay kag Isabela. Ginklaro man ni Peremne nga sa karon nagapabilin pa sa quarantine facility kag Talisay BJMP Ligtas COVID Center ang mga recovered jail personnels kag bilanggo agot liwat ipaydalom naman sa reswabbing antes makabalik sa ila trabaho. Ang sa personnel natin, recovered naman sila. Actually, asymptomatic kung sila eh. So far daw, wala naman problema dara sa personnel ko sa PDL natin. Except that we are just waiting a proper time also for schedule nila siguro for reswab. Bahin sang pahayag ni BJMP Deputy Regional Director for Administration, Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:18. Aga pa simba
Pati alamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Dito sa Amerika gali, Las Vegas, sabi especially, October 8 pa lang gali. So subong pa lang yung birthday ni Papa Demetrio Alvarez ni Papa ni Juan Bolgallo. Happy birthday okay. sa kay Sir Demetrio Alvarez karon nga adlaw. Asa dito sila October 8. sa ila, Actually October yeah. 8 ang birthday, no? Perfect. Correct. Happy birthday gid, no? Happy birthday! Sige. Kay Suzette Plomeda, maayong aga dira sa imo. Kay Ronnie Vega. Good morning, migo. Sa kay classmate ko Edwin Escopel. Sa kay Kapitan Leopoldo Duran Jr. Maayong aga. Jing Britannia. Good morning, man. Okay, good morning Action Boy kay Divines na tato, Divines Pasigna-signa. Good morning kay Japang Abalye or Hapang, Japang Japang. Good morning kay Sally De Sousa. Good morning, thank you ma'am. Kay Rose Manceneros, good morning sa family Manceneros dra sa Sitio. Sitio from Manila. Kulang ko rin. Mansinero sa Sige. Veronica Chaus, pag-greet ko ang office mate ko sa CMO Sectoral Office Task Force Putos. Good morning sa mga Task Force Putos dira. Munis lang ka Nakapamutos na kamo. Munis lang ka pamutos siguro sa mga ginapanghatag bla na. Task Force Putos. Hindi niya pamutos kung may mga birthday ha. Hindi birthday, niya. may mga kung ano daw ang Ang mga nga pamutos handaan. sa my birthday, photostat na niya. Ano? Photostat. Yeah, photostat. Putos mas start ng pamutos mo. Photostat. Sige, again. Perfect. Kaya Olive Gargaritano, good morning, Action Boy and Action Door, watching live from Riyadh, Kingdom, Saudi Arabia. Yes, happy weekend. Kay Roslyn Canoza, good morning, Action Boy, kay Action Dorel, listening from Barangay May Tubig, Isabela, stay safe, Action Radio. Joby Artagame, good morning. Kay Rose Manceneros, nag-greet ko na siya, Gina. Kaya Zandra Baran, shout out kuno sa mga taga Pontevedra, Action Boy. Good morning. Sa tanan nga taga Pontevedra. Kay Tata Kahelo, good morning Action Radio, monitoring from home site. Hi kuno sa iyo upod nga si Jade, ga pamahaw sila pag-greet sa Kahelo family sa Birin, Linaw, Kabankalan City. God bless. Okay, may lang daga pagpamahaw. Kaya Pinky Teruel, blessed morning Action Boy and Action Dog watching live from Barangay Villamonte. Keep safe. God bless. Bambi Padernal, good morning. Cory Bidaha,
Good morning man. Si Action Boy, go. Sige, sakay Titing ang Angels. Sakay Bia Jonathan. Una sa balita, una sa aksyon. Yes. Sa Bacolod Action Radio. Sakay amigo naton Phil Alunsagay dira sa may Japan. Good morning man. Kag thank you kuno halin sakay amigo naton Juan Bolgalyo ano. Cole Gile, good morning Action Radio. Joanne Cabaya. Great ko lang ando ako bata si Toto Joshua kag Inday Jos Ann Cabaya. Ilabi nga akong nanay nga Salving Gayorgor. Wala unta tumati sa Action Radio Bacolod. Armando Espartero, lagid Christmas song kon mag-advertise. Ano ko no? Christmas Kapangita siya song. Christmas song. Giling kay ginaano na siya Action Boy, ginakat na sang Facebook. Kay copyright bala Action Boy. So Ganun hindi man. pwede. Oo, ama music, no? Sige. Good morning, Action Boy kag Dorel. Monitor kami din ni Mrs. ko Charity nga gwapa. Ay, siya na gindayo, gito asawa ya, very love na gid. Yes, of course. Dira sa may 11th Street, Lacson, ha? Sa kay Michael Joseph Hilado, maulanon nga Friday morning. Update regarding sa travel Bacolod Iloilo, manamang inyo salamat. Si Mayor Bing okay na siya for Bacolod, ready na mag-travel, pwede na. Magbaton. Ginahulat na lang. Pwede na i-allow na ang travel from Bacolod to Iloilo, pero nahulat pang iya sa Iloilo. Kung mag-allow nito si Mayor Jerry Triñas, no? Laton tang kay Mayor Jerry Triñas. Romel Hype, good morning. Rene Colliantes, Martin Aliling from Imos Cavite. Sige, ikaw ang Action Doors. Kay Josette Magua de los Reyes. Good morning, Action Boy. Dorel, hi sa taga Antipolo, labi na gid sa Purok Palma, nga nagapamati sa Action Radio. God bless sa tanan. Kay Eddie Villacampa Sr., good morning man. Valencia Kenneth, good morning. May landaga pagpangape. Kay Marco Valladares, good Dorel. Good, kulang ni morning, guro. Basi good ka gid ya? Ay, good Dorel. Basi amo gid man guro. Kaya Joy, Drilon. Good morning, Joy. Moises Padilla, good morning. At God bless her boy and Madam Gidja. Greetings sa mga Octoberians birthday celebrator, Action Boy. Diba? Nong Nestor Oting, Juna Simonet, kag may beloved ko nga si wife Action Boy nga si Suzette. From Mandaluyong City. Thanks, ingat, sir boy. Okay. Ay, Madam D. Like sa Madam nung manghuhula ko. Hindi na saya Madam D. Ako na saya ng Princess D. I kala Princess D. Kay Julio Solis, good morning. Kay Shakil Tarak Muhammad. Sige. Okay. Stand by na sa Balita Nacional. Aton pamatian. Numero 1. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, nakahibalo. Agapas yung banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang DOST nga nag-umpisa na ang clinical trial sa pag-usar sang Lagundi nga posible supplement treatment sa COVID-19. Ginpahayag ni Dr. Jaime Montoya, Executive Director sang DOST Philippine Council for Health Research and Development, na aprubahan na sang FDA kag Ethics Review Board ang pag-usar sang Lagundi sa trial. Suno kay Montoya, 150 na ka mga pasyente ang ginpaidalom sa screening kag 37 diri ang qualified nga magpakigbahin sa trial. Ginpaatag ni Montoyo ang nagapadayon nga trial ang nagatuyo nga may baluan kung pwede ini mausar bilang dugang nga bulong o kung supplement treatment para sa malikawan ang pasyente nga makaangkon sang severe symptoms sang COVID-19. Samtang ginpahayag ni Montoya ang clinical study para sa tawa-tawa isa ka traditional herbal medicine ang nagapaidalom pa sa ethics review.
161 ka mga kongresista ang nagpabutyag sang ila suporta kay Marinduque Representative Lord Alan Velasco bilang Speaker sang Kongreso. Inisunod kay Oriental Mindoro 1st District Representative Doy Litson, isa sa mga kaalyado ni Velasco. Sunod kay Litson, siya ang nagalista sang numero kag iya man na istorya ang halos tanan nga miyembro upod ang party leaders. Mainit nga ginagawa ng House Speaker nga posisyon sa Kongreso. Kasunod ang kampo ni Velasco kag Speaker Alan Peter Cayetano ang parehas nga nagaklaim nga mayara sila sang numero para sa mga posisyon. Ginapaabot Oktubre 14 masettle ang ginagawa niya posisyon pero si Cayetano kag ang iya mga kaalyado ang nagsuspend sang sesyon tubtob Nobyembre 16. Sa idalom sang term sharing agreement sa 2019, si Cayetano magaserbe nga speaker sang 15 ka bulan samtang si Velasco magabulos sa iya sa nabilin nga 21 ka bulan. Nagadistansya naman si Presidential Son kag Deputy Speaker Pablo Aconpaulo Duterte sa isyu sang duwaniya kaabyan nga sa Speaker Alan Peter Cayetano kag Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Suno kay Paulo, iya ginaduso ang pag-isa sang Kongreso apang nagpamaliban nga maghimo sa anuman nga statement nga magapabor kon makaguba sa iya mga abyan nga parehas nga nagapabutyag sa ila kinamatarong nga mga speaker. Si Velasco natalana na kuntani nga magpungko bilang House Speaker sa Oktubre 14 bilang kabahin sang term sharing agreement. Apang ginsuspend sa Kongreso ang sesyon tubtob Nobyembre 16. Liwat nga nagwa ang isyu sa House Speakership matapos nga pila ka mga kongresista nagkwestiyon sa pagpanagtag sa Public Works Fund sa mga Congressional District sa 2021 budget. Nagpaandam si Presidente Rodrigo Duterte kay Speaker Alan Peter Cayetano kag Marinduque Representative Lord Alan Velasco nga resolbahon ng isyu sa liderato sa Kamara kag siguraduhon nga mapasar ang 4.5 trilyones pesos nga national budget sa insakto nga tion. Ini ang ginpalayag ni Duterte sa iya tape nga address to the nation Huwebes sing gabi. Sa tong Martes ginaprubahan sa Kamara ang 2021 budget sa second reading. Ginsuspend di Cayetano ang sesyon tubtob Nobyembre 16. Sunod kay Duterte kung hindi masolbar ang isyu, siya mismo magsolbar sang problema. Nag-apilar man si Duterte sa mga mamalidha nga likawan ang political play nga posible makaapekto sa pag-aprobar sang national budget nga ginalakipan sang pondo para sa COVID-19 na pandemic. Wala sa may nakita nga rason ang palasyo para hindi impag-umpisahan sa Senado ang deliberasyon sa 4.5 trilyones pesos nga national budget sa 2021. Inibagod na aprobahan na sa Kamara ang budget sa second reading. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, posible na nga maumpisahan sa Senado ang hearing sa budget bangut hindi man kinanglan nga hulaton nga maaprubahan sa Kamara ang pondo sa third kag final reading. Duha pa ni Roque nangin tradisyon na sa Senado nga bisan nag-break ang sesyon, posible sa gyapon nga makapatigan sang hearing sa tuyo nga hindi ma-delay ang pagpasar sang pondo. Una nang palayag ni Roque nga hindi pabor si Presidente Rodrigo Duterte sang reenacted budget o kung ma-delay ang pagpasar sang 2021 national budget bagod nalakip diri ang recovery kag rehabilitation plan sang gobyerno sa COVID-19. Kag sa katapusan nga balita national, 8 sa napulo ka mga Pinoy ang nag-approve sa pag-uyat sang Duterte administration sa COVID-19 pandemic. Ini ang base sa Pulse Survey nga ginpatigan sa Setyembre 14 tubtob 20. Base sa resulta, 84% sa mga Pinoy ang may positive opinion angot sa trabaho ang ginhimo sa administrasyon agud ba control ang paglapta sa COVID-19. Kapin 10% sa mga respondents ang neutral sa tikang sa gobyerno kag 6% ang nag-disapprove sa performance sa administrasyon. Nagwa ang survey pila ka adlaw matapos nga nakakuha si Presidente Rodrigo Duterte sang 91% ang approval rating karon nga may ginapangtubang nga pandemya. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Sa inyo ginpamatihan ang aton mga balita. Diri sa Action, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Action, Fred Salanga. Balikay kita sa dugang nga mga balita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Action Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,